Sa Good Vibes, delivery rider nga sadto nagapang-deliver sang flowers karon part owner na sang Samgyupsal Grill House. Paano ang iyang nga istorya sa report ni Romeo Subago. Sa tuanay, ang pag-deliver sang mga bulak ang ginakasakuan sa 30 anyos nga si Ruben Malihan. Subong, masako na siya sa pag-grill sa Gadja Grill House, isa kakalanaan nga nagapaan ni Samgyupsal. Maisa na kabulan sa nagsugod sila sa siningang negosyo sa 11 partner nga si Gabriela Alolor. Istorya ni Ruben, makapoy man kuno ang mag-delivery rider kay ulan init ang pangontra. Gani, napaminsaran niya nga magsugod sa negosyo. Samgyup ang napili niya kay ang 11 partner, madamo sa mga abyan nga nakapamana sa Koreans, gani damo man may nabaluan sa Korean food pareho sang Samgyup. Sa picture, kaya daw mag-rider ka nga rider daw. Kaya painit, ulan ka sa dalan. Kaya kasama ka po yan ka man. Mapisan siya, porsigido pero kulang lang sa kapital. Ganit nagpalapit siya sa tag-iya sang Anne's Flowers Bacolod nga si Beverly Ann Luquiao Cantilier kag nagpangayo sa bulig. Bangod hindi naman iban ang pagkabig sa iya ni Beverly, wala ini nagpangduwa-duha kag buligan si Ruben halin sa pagka-delivery rider ni Ma'am Bev niya. Subong, business partners na sila. Kag kami di mama, nagig kami doon ng... Mugay ka mo doon. Kailan na doon asin... Ano pa ka to eh? Hindi kayo boss daw, daw mag-utod. Bakit di ang pagkakot isa-isa? Kaya hindi, rider lang kami, hindi touring nga rider lang kami, Pamilya? So welcome kami sila pamilya. Si Ruben, ang ikaanom sa pito ka mag-utod, ang iya iloy labandera sadto, kag ang iya amay furniture maker. Diri niya nakuha ang iyang talento sa paghimo sa mga pulungkuan kag lamesa. Siya mismo ang naghimo sa mga benches kag tables sa ilang grill house. Suno kay Ruben, nag-ugyon ang tanan para madayon ang luyag niya nga makanegosyo. May nakilala siya nga negosyante, kag ang girlfriend niya, may ihibalo sa Korean food. Amo na lado kita dana, lang mga kakilala ko kay ma'am, kakilala ko kay ang partner ko sa finance ila, ako sa labor, isa po ito mga bono ako nila ubra. Mga bangko, lang isa. Ikaw na ubra? Oo. Ikaw yung ba naman? Oo. Subong, maisa na kabulan ang ilakanan kag ang ilang nga anli samgyup sa presyo nga 279 pesos ang ginabalik-balikan sa ilang nga mga customers. Pwede mong ibalot sa letters. Wala. Kirig ako di kaon. Pwede mo man ang puso na, sir. Hindi mo man na. Kung medyo damol gali ang cut, may time ka nga i-savor ang iyang ang pagkana namin yan. No, unlike kung nipis, na do naglabay na lang siya. Pero kung damol ang cut, yung mga savor, magnapat-amat. Ang Gadja Bot Silingon, let's go! Ang yara na hamtang sa kilid sang Carlos Hirado Memorial State University, Estefania Campus sa Bacolod City.